Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Kagkaroon, yari ang balita, badat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:20. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ang ining oras ang inadulong sa inyo sa Kalwansang Safeguard. Wash hands, stay safe, safeguard. Aksyon, balita, badat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong Udto, Pilipinas! Aksyon, balita, banat bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Sabado. Ika-4 na adlaw sa bulan sang Hunyo o Hulyo tuig 2020. Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan? Liwat kitang magainupdanay tubtob kita sa tag na launa sa pagdulong sa mga balita nga natipon sa aton sining mga action reporters, mga balita nasyonal, ang inyo sining mabatian diri sa inyo sining palatuntunan. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan sa mga areas ninyo dira, Oxlang, Kabayuntang Paukihon, Tagidha, Kabayunta naka-social distancing, kunyara kamo sa gwa sang inyo sining puluyan kag naka-face mask gid lamang, no? Amo lang na ang aton sining tulumanon kay wala man ta biyerdihon kung naka-face mask kag social distancing kita mga kaaksyon kag iban pang mga protocols nga ginahimo sa aton sining mga kaaksyon nga yara sa gobyerno kay para man ni sa aton tanan hindi man ni para kay kun sino kundi para sa aton sini tagsa ka mga puluyan, tagsa ka mga pamilya. Sige, samtang iban sini nagahimos na pala niya gahon, ang iban sini wala pagidman kahimos. Nagapangita pa sang kinawala, no? Inopdanay kita mga kaaksyon sa sining pagpangalagad ta sa aksyon na BBB.
Kamusta nga itong sining mga kaaksyon diri sa mga kabaranggayan kag kapurukan sa palibot sang syudad sang Bacolod sa sining Sabadong edisyon. Sa mga kaaksyon ta dira sa probinsya, sa mga banwa kag syudad, mga kaaksyon, kamusta naman yung pagsinalayota? Daw kadamo sa mga LSI, no? Pero yara lang sa mga quarantine facility, ini sila napahamtang na sa sining mga inoras, mga kaaksyon. Kagang yara sa ilatag sa ka mga puluyan ang gin-transfer na sa mga lugar nga kung sa diin dira ginapahamtang ang aton sining nga mga positibo nga mga LSI kag OFWs like dira sa Banwa sang Ibi Magalona, ang sa Morsyatong kahapon ho do ikadua ining locally transmitted mga kaaksyon bangod sa sining COVID-19. Kaya ang una mo tong driver sa Bata, ang ikaduha mo ning sa Morsya, driver man ni sa Gyapon, sang mga nagapangsugat bala kag under sa aton sining gobyerno, mga kaaksyon. Don't panic lang kag kung may ginapatigayon nga pag cordon sa inyo sining lugar, pag close dira kabigon ta ina nga kuan ini nang seryoso sa aton sining ikayong lawas, no? Kay para ina sa inyo kung may gin-lockdown man nga mga lugar, labi na dira sa Banwa sang Morsya, kabigon ta ini mga kaaksyon nga seryoso. Pila man lang ni kadlaw mga kaaksyon Ayos, sige sa mga kaaksyon ta sa Negros Oriental. Kag sa malabutan sa aton sining pagwaragwag sa Bugos nga Region 6, kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan? Sa kinandan ako ang inyo kaaksyon, Aksyon Rex Kantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial? Balita ni Aksyon Marlon Hinovilla. Pamilyang gin-evacuate sa syudad sang Bago bangod sa pag-alboroto sang bulkan kanlaon, balik na sa ilatag sa mga puluyan. Publiko ginadumilian sa gihapon nga makapalapit sa 4 kilometers permanent danger zone. Kag kalakip man ining pagtransport sa mga OFWs nga nagaabot sa Negros Occidental, temporaryong ginatugyan sa UWA. Samtang sa balita naman sa Bacolod City Government Center, igabalita ni Aksyon Artay Hupon. Kooperasyon sa mga LSI ginalauman sa City Legal Office agod nga malikawan ang kaso nga ila pwede atubangon sa tion nga magbayular sang health protocols angot sa COVID-19. Kagiban pa mga balita sa Bacolod City Government Center, pakaronan tayo na mga kaaksyon. Samtang sa BCPO naman nga balita, igabalita ni Aksyon Eric Magbanwa. 1,845 ka mga persona na nadakpan sa mga kapulisan bangod sa paglapas ang Executive Order number 38 kag o kung 35 kag 38. Umpisa sang ginpatuman ang MGCQ diri sa syudad. Kadamo na gid no? Ay ho. Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office nga balita sa Nukpo, igabalita ni Aksyon Alvin Graba, tagiya sang duta kag 5 ka iban pa nga nadakpan nga illegal nagapabulang sa Barangay Alanginan na talanang nga pasakaan sang kaso. Kag sa patrol naman nga balita, dugay-dugay bayan muna mabaskog nga nagakondinar sa pagpasar sang anti-terrorism bill.
Samtang sa mga balita out of town iga balita mga kaaksyon ni Aksyon Tomon Forte sa Dakbanwa sang Sagay ini may kang tanan sa 3 ka mga persona arestado sang mga kapulisan sa Dakbanwa sang Sagay matapos ginserbihan sang warrant of arrest angot sa kaso nga illegal gambling. Sa balita naman sa siyudad sang Cadiz, siga balita ni Aksyon Roger Gotib na dakpan sa bypass operation sang Cadiz City PNP madugay ng target sang Special Drug Enforcement Unit. Sa balita naman sa San Carlos, siga balita ni Aksyon Stephen Presquito, kapulisan sa San Carlos, hugot nga ginabantayan ang Barangay 5 nga ginapaidalom sa gihapon sa lockdown, subong man sa mga border checkpoints. Samtang sa balita naman sa Central Negros sa La Carlota, kapulisan sa syudad sa La Carlota padayon nagapatuman sa social distancing, ilabi na sa market day karon nga adlaw. Sa balita naman sa News Center, gabalita ni Aksyon Eden Aboso, virtual marriage ginaduso sa Kamara. Anti-terror law ipatuman umpisa sa Hulyo 18. Kag maki-update kita angot sa COVID-19 sa bugos nga Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Aksyon, balita, banat, bulig. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Mga detalye sang ato sinigin pang headlines mabatian sa dili lamang madugay mahina ang kalaban. But before sina gina-acknowledge na lang aton sining mga kaaksyon via Facebook Live sang Aksyon o Radyo Bacolod. Ipadala lang ang inyo sining mga mensahe kay hatagan tanaig talupangod sa dili lamang madugay diri sa pagpangalagad sang Aksyon BBB. Sige, padala lang sang mensahe paagi sa Facebook Live sang Aksyon Radyo Bacolod. Plus ang ato sining mga kaaksyon via website sa www.aksyoradyobacolod.com.ph. Gina-acknowledge na namon kamo hatagan na hostisya ang mga mensahe ninyo nga ginpadala diri sa pagpangalagad sang Aksyon BBB. Sige, daligid lang mga kaaksyon, mahatag tanay pila ka mga commercials, balikan ko lang kamo dugay-dugay, plus sa mga reports na sa aton sining mga action reporters, pagkatapos lang sining importante nga mga commercials. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo.
Ilosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na naglikan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong kalintangan. Responsable nga pagbalita, kagayon nga ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Sa tamang serbisyo. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time 11:39 las 11:39 na ang aton sining oras sa mga kaaksyon ta dirang monitor ang iban sinima sako sa labada. Ang iban sinima sako sa pagpanglimpyo sa ila sinitag sa kamapuluyan. Pero ang iban nagkatapos na chibog
Ayos, sige. O galion tang pagtumar sang DTX 500 capsule. Kaya ang DTX 500 capsule ang may 3 ka anti-diabetic properties. Sa muna siyang charantin, garaga panubo sang glucose, visin garaga control sang imo blood sugar, kag polypeptide nga may kaangay nga epekto sang insulin. That is why ginarekomendar ta sa inyo mag-DTX 500 capsule na kamo kada adlaw. Amo lang ning makabulig sa aton, wala ka nang hahanapin pa. 1 or 2 capsules daily, siguradong sigurado, protektado ka na sang DTX 500 capsule. Yara lang ina sa masukin ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining nga lugar. Kadto ang tanang mga balita gikan sa News Center upod kay Aksyon Eden Aboso, ini may kang tanan sa virtual marriage. Pertino, ginaduso sa kamera. Ambot ko may mapakasal pa sining mga amuning dinaguso kung sa bagay ti formality sa prangkang istoryang kasal pila naman ang kaporsyento nga after kasal ti lasal lasal ng ano gani after kasal ti amo na may honeymoon. Pero ang subong nga tiyempo, ginauna ang honeymoon kontra sa kasal, no? Amo nang realidad subong, no? Pero virtual marriage, ginaduso sa kamera, mga kaakson, ha? Anti-terror law, ipatungman umpisa sa Hulyo 18, kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas, kag bugos nga kalibutan. Halin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang countdown na sa mga balita gikan sa News Center, mga balita nasyonal upod kay Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden, mayong udto. May nga Action Rex, kag sa tanan naton nga mga ka-action, kung may ara sang blended learning, may ara naman subong sang ginaduso nga virtual marriage naman. Ti ginaduso ini Action Rex sa kamera ang hagna nga mag-aamyenda sang family code agud pahanugutan ang virtual marriage. Nasaad sa hagna nga panugutan nga ang solemnizing officer ukon ang makasal kag ang mga witness nga magatambong paagi lamang sa virtual ukon online. Apang ti kinahanglan updanay iya ang bride kag ang groom. Kung ang kasal ang patigayonon virtually, kinahanglan ipanotaryo danay Action Rex ang marriage certificate antes ini irehistro sa local civil registrar. Kunyara naman nagatener sa abroad ang mga kalaslon, ang consulate sang Pilipinas ang mag-issue sang marriage license. Ginpahayag naman sa isa ka abogado nga si Attorney Carlo Nicolas, kung pahanugutan ang virtual marriage, pahanugutan man dapat nga paagi man sa online ang pagproseso sang iban pa nga kinahanglanon antes makapakasal. Kaangay sang pagtambong Action Rex sang mga seminar. Kay ti kabalo naman kita Action Rex, kay ikaw li kabalo ka na nga before makapakasal may ara ng May mga seminars pa na. True. Ti ambalya kung ipatigayon o kung pasugta naman lang gid nga Nga may mga virtual nagasako marriage. nga magpakasalaw mo ning chimpo subong. May Action Rex, damo ko yung mga friends nga magpakasal ya. Today? Hindi man today, this year. This year. Sige ang COVID-19. Hindi na yung upang ang COVID-19 sa palanggaanay, Action Rex. Nanon. Pwede man lang ka palangganay nga wala sang kasal pa. Di ba? Ikay gusto na yun nila yung malaga. Gido. Gusto na yung binila yung Action Rex yung Kung sa bagay, depende na magpasakal, magpakasal. No? Hindi na sila yung magpugan. Kahit yung COVID-19 yan, hindi ka pugong, kita pa ay hanan. Muna, basta gugma sang... Gugma. Hindi good. ko na mapunggan, ina mo. Bisa na, no? Panang kahimtangan, subong at tiyempo, basta gugma ng paghambalan, wala sa makapugong gid sina, no? True. Damo ko na Action Rex, mga friends, na ano na sila, may mga photoshoot na sila. Tigkaon lang ko danay. Hindi daw, kung sa bagay, ang kasal daw, formality naman lang na.
Way man kinanglan magdamo ginadang nagatambong sa kasalda. Importante may duha ka witness. Luti, sino mamisa sina? Depende action Rex, arang solemnizing officer online man kuno. Basta importante, sa isa ka kamera, ya upod ang groom kag ang bride. Okay. Sa piyak man nga kamera ang solemnizing officer, tapos sa piyak man nga kamera ang witness. Di karon kun way gaupod ang duaya kun layo ay sila. Hindi sila pwede makasal. Hindi Pwede na may magpipilit. ara nga gin kasal nga to sa abroad gani. Kung sa abroad action Rex, basta upod sila nga duwa. Basta mo lang na isa sa requirement. Pasugtan, actually under pa lang ni siya yaha sa bill pa lang ni. Sa ginaduso pa lang ni nga hagna. Basta mo na requirement, pasugtan kung upod ang bride kag ang groom. Pero kung wala sila gaupod ya, kung ato sa abroad ang groom, ang bride ari sa Pilipinas. Pamuyong ka lang danay. Pamuyong ka lang danay. Di amo lang papakasal. True. Amo na dasang sabat. Ang next na Tasha Drex, ang tikay ko nahibaloan ta naman kagabi na permahanan ni Presidente Rodrigo Duterte ang anti-terrorism bill. Na karon anti-terrorism law na siya kay ti permado na. Ipatuman ini sa Hulyo 18 kag ini siya ang duha ka semana matapos ginpermahan kahapon Hulyo 3. Ginpahayag ni Presidential Spokesman Harry Roque nga ini ang 15 dias matapos ang publication sang bag-o nga laye sa State Journal Official Gazette. Naibaloan Action Rex nga sa amo nga laye mag-appoint si Presidente Rodrigo Duterte sang council nga amo ang magabando sang warrantless arrest sang mga persona nga ginasuspetsuhan miyembro o kon isa ka terorista. Dugang pa nasaad man sa mga layi nga posible ikustodiya kung pwede ikustodiya ang ginaresto sa sulod sang 24 dias sa piyak nga hindi mapasakaan sang kaso nga sunod sa gobyerno kinahanglan agod matapna na ang madugay nga problema sang Pilipinas. Ginpahayag man ni Roque nga ang pagperma sang presidente sa nasubmit nga hagna ang nagapakita lamang nga luyag kag dedikado sini o kon luyag sini nga tapuson ang terorismo nga masobra 50 na Action Rex katuig nga problema diri sa pungsod Pilipinas. Grabe, no? Sa ato naman nga COVID-19 update, Action Rex diri sa Pilipinas as of 4 p.m. kahapon, may yara na kita sang 40,336 ka COVID-19 cases. Kahapon may na-record nga 1,531 kundi ginalakipan ini sang 688 ka fresh cases kag 843 ka late cases. Kahapon, Action Rex, 400 iya ang na-record nga recoveries. Kag sa karon may yara na sang 11,073 ka mga totally recovered naton nga mga COVID-19 patients. Kahapon, kung nagligan nga adlaw, 4 ang napatay. Kahapon, Action Rex, 6 ang napatay bangod sa COVID-19. Rason nga ang death toll sa karon sa Pilipinas ang nagdangat na sa 1,280. Sa ato naman nga COVID-19 update sa bugos nga pungsod, naglambot Action Rex sa 11,191,681 ka COVID-19 case sa bugos nga kalibutan. Kag sa nasambit nga record 529,127 ang nagkalamatay, samtang 6,330,671 naman ang mga naka-recover. Sa nasambit nga record Action Rex, ang currently infected nga patient sa masobra 11,000 is 4,331,883 lang. Ang ara sa mild condition, 4,273,000, samtang 58,000 sobra naman ang yara sa critical nga kondisyon. Sa aton nga top 5 sa COVID-19, sa gihapon nagapanguna ang USA nga mayara sang 2,890,000 ka kasos ang COVID-19 cases. Kag sa nasambit nga record, 132,000 diri ang nagkalamatay. Sa Brazil, nakalambot naman sila Action Rex sa sobra 1,000,000. 543,000 kag 63,000 dire ang nagkalamatay. Ikatatlo among Russia nga may 677,000 ka kasos ng COVID-19 kag 9,800 ang nagkalamatay. Ikaapat among India nga may 649,000 ka kasos ng COVID-19 kag 18,000 sobra diri nagkalamatay. Kag ikalima sa gihapon namo ang Spain nga may 297,000 ka kasos ng COVID-19
kundiin 28,385 ang nagkalamatay. Para sa mga balita kag update, gikan sa News Center, Aksyon Ida Naboso, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Ida Naboso, balita gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Las 11:50 ng aton oras. Standby na Aksyon Alvin Graba, balita sa patrol. May kita just in report from oriental side sang isla mga kaaksyon. Karon nga adlaw ni suno sa Assistant Provincial Health Officer nga si Dr. Lila Distacion ang nag-announce nga 11 ka mga bag-ong infection sa probinsya ang na-record nila sini from coronavirus hotspot sa Cebu, mga kaaksyon. Ang 7 sining bag-o ka mga infectious ang soldado from Philippine Army under sa 302nd Infantry Battalion sang Philippine Army, 302nd Infantry Brigade nga ginpamtang dito sa Cebu kag sa karon yara na quarantine sa ila headquarters sa Camp Leon Kilat sa Tanhay City, Oriental Negros. Ang iban nga mga bag-ong kaso included rin ang locally stranded individuals o kon LSI ang nagikan sa Gihulngan kag Himalalod plus Amlan, Oriental Negros, no? Amo na ang latest. Kagang sa karon may 16 ka mga active nga mga kaso sa Negros Oriental, mga kaaksyon. Grabe, pitugid ka mga soldado under sa 302nd Infantry Brigade nga na-assign dito sa Cebu. Nangin positibo kag may 2 ka mga bagong kaso o kung 2 ka mga kaso sa Giolngan, isang bagodre parehas LSI, no? May 2 man sa Mabinay, LSI tanan sa Apor, Angan-an, Sibulan, isa man Dumagite, isa kag Himalalod, isa Amlan, Manhuyod, may tag-isa, no? Kurti man do ka sige gyapon ang sulod, no? Ayo, sige. Kadtuan tanay balita ni Aksyon Alvin Graba sa patrol. Ini may kangtanan sa palayag sang bayan muna nga mabaskog nga nagakondinar sa pagpasar. Kaya impirmahan na kahapon ni Presidente Duterte ang anti-terrorism bill. May reaksyon diri ang bayan muna kagiban pang mga balita gikan sa patrol. Ibalaon ta, we have Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin? Aksyon Rex, dismayado ang mga grupo, kung progresibo nga grupo sa Idalom, sang bagong alyansang Makabayon o kung Bayan Negros patapos ginpirmahan kagabi ni Presidente Rodrigo Duterte ang anti-terror bill. Nawasro diri kay Bayan Negros, Secretary General Erenio Longinos. Kasubo, kaakig ang nabatsagan sa mga mangunguma ilabinas ang ila siningahanay matapos nga ginapirmahan mismo ni Presidente Duterte ining anti-terror bill nga nangilayin na sa karon diri sa pungsod sa Pilipinas. Nawasro diri kag dugang pagid di Longinos, isa inik patimaan nga sang madulom nga pag-antos sa mga pumuluyo sa pagpatay ni Duterte abi sa demokrasya sa Pilipinas. Bangod suno saya nga babaskog gid ining magahatag sang madamo nga bayulasyon, especially sa part sa mga militar nga amo ang magapatuman sining anti-terror bill. That is why nga suno saya baskog nga ginakondirarman sang ila siningahanay kay suno saya hindi niya makatarungan nga ipatuman o kung ipatuman ining anti-terror bill kay sa diin siya kagasuno man sa aligasyon
isa ini ka kontra pumuluyo nga patakaran tuga man sa nga sini nga lahi sa karon aksyon na Rex may plano man sila karon sa hapon nga magpatigayon sa nga isak indignation rally nga pagpahimuon abi sa mga progresibo nga grupo upod na diri ang movement against tyranny nga pag-atubangon kung pagahimuon diri karon sa hapon mga alas 2 antak na sa atubang sa nga Fountain of Justice. Di paano ni may social distancing manigyapon? Amo na ang aton sininga bantayan Action Rex kay amo man na ang ila sininga plano kung bala ipatuman man nila ang social distancing sa Mayara piyat guro kay nagligad to do nagrally man sila may social distancing man sila. Yes sir, nakitan man naton in fact sobrang magali isa ka metro no pero lantawon taman karon Action Rex kung bala pila ang mag-abot agod to nga magpatigayon man o sa ila sini nga plano nga pag magpatigayon sang isa ka indignation rally. Ari Action na Rex ang pahayag ni Aurelio Longinos ang Secretary General sang Bayan Negros. Kabalo kita nga ang anti-terrorism bill dulot ini sa ginatawag natin nga rituaran sa mga pumuluyo. Ilabinagid sa mga oposisyon, sa mga kritiko, tunga sa mga anti-people policy nga ginapatigayon sa tunga ang ginatubang natin nga pandemya ito na krisis sa ikayong lawas. Para sa tayo ni Diyos, ginatabot natin ang madilom kahit abo sa abalanon sa tawahan ng pinamatarong sa pumuluyo sa palabuton, bangod, nakita natin ang ining kaundan sa anti-terrorism bill, nag-dula siya no, sa ginatawag natin na tawahan ng pinamatarong sa ating konstitusyon, sa ating Bill of Rights. Sir, on the parts ng freedom of speech sa bagong alyansang Makabayan, anong matabo, sir, kung may mga movement ng inyong hubon, anong matabo sa grupo? Kung i-analisaw mo ang kaundan niya, pwede gamito sa gobyerno no, kung sa state forces, ang inang kasuguan kung nagapamatok ikaw halimbawa isag ka nga terorista ka anytime pwede ka dakon pag pagkasuhon ka sunod ang atorosye sa 24 adlaw na wala pa sang klarong kaso no nga ipahin sa imo so mo nga pinaka problema no sila din sa mga progresibong organisasyon sa oposisyon sama sa ni nag-himo sa mga aksyon bunga sa mga anti-people policy nga ginapatuman ng gobyerno. Action na Rex ang pahayag diri ni Aurelio Longinos. Amaning balita sa patrol, ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa Patrol, Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 11:57 ng aton oras. Matapos ang balita ni Aksyon Alvin, kadtuan taneng balita gikan sa Bacolod City Government Center, we have Aksyon Artay Hupon. Kooperasyon sa mga LSI ginalauman sang City Legal Office. Agod nga malikawan ang kaso nga ila pwede atubangon sa tion nga magbayular ini sang health protocols angot sa COVID-19. Kagiban pang mga balita gikan sa Bacolod City Government Center. Kuya Bakson Artay Hopon, kamusta to galing nag-alabutan to kahapon? Tung daw kagulpi man lang to? O yaring kaudan sang balita ni Akson Artay Hopon. Action Art. Action Rex, parte sa ginapamangkot mga nag-alabutan kundi 81 to kapon. Dugang pa to nga OFW daw 5 kagabi sa sweeper flight. Amo na ang katapal. Ibali 86 na? At 81 plus 5 mga 86 eh. Oh, dinis lagin pa hamtang ni sila? Atong OFW yato to ginrekta sa kwan sa mga hotel nila after sang swab. Ang ining mga kwan niya, ining mga LSI, of course sa quarantine facility, kaya nag-decide na si Mayor, hindi na ni sila pag-ipapaulion mo or home quarantine, nakurato na na yung mga result nila ni para sigurado Action Rex, kaya mo nang reklamo kag resulta sa meeting nila last time o pod sa barangay ng nila ayo kung pwede nga ikuha na i-hold na yung mga nagapalauli o kung nagkatapusan niya ba sa ngirisay tiyang masunod gani sining nga dason kung mag-resume ng pagpauli nila
kuan gini mo, obligaon sila nga magtener sa quarantine facilities. Pina-check ko pa gani si Councilor Rising kay maging kantuan sa lugar. Kung basi blakon may naging agaw pasubong nga Sabado, Action Rex. Pero kay hindi makontak, basi kunway signal to sa location na subong. Tira sa Northern Negros, no? Pagkaroon na to na sa Action Reports Afternoon Edition. Dinto Escalante kuno to daw may manugabot pa? Way pa siya ka-confirm kay ang ginambal sa akon going sa Escalante pero way pa mahatag ni councilor ang detail kung bala ang kantuan nila to Elisay kung may lain to sila yung mission dito sa lugar. So i-check na karon siya kung ano gid ang ila purpose sa pagpadulong dito sa Escalante City. Now ang balita Action Rex nga paabot karon ang City Legal Office kag nagalaom ang mga LSI kag ROF o Returning Overseas Filipino kag OFW sa parabuton nga mga inadlaw kag especially pag resume na sa ila sining pagpauli diri sa syudad sa Bacolod. Ang ila sinitag sa kapamilya kag mismo ini mga OFW hindi na magpinasaway. Kung nagligad ang ginahimo sang city ginabawi o kung ginakuha lang sila sa mga lugar nila in kasong nag-violate pala sa protocol kapin pagin sa itong nagligad nga ang result na ulihi antes ini silang naibarawan yung positive nagkapauli na sa ilang mga lugar. Now at this time may mando si Mayor Bing Lonadia sa kay City Legal Officer Attorney Joselito Bayatan nga dapat ikapasakaan gisang kaso ang mangin violator kon in kaso gidman no nga ini sila ang paglapas sa health protocol nga ginapatuman sa syudad. Siling ni Attorney Joselito Bayatan, siling nga way kami sang tuyo nga maghatag sang inconveniente palo kami nga ang ila sining eksperyensya sa mga LSI kag mga OFW hindi nahamak nga kabudlayan halin pa lang dito sa Manila ang iban sa Cebu pag-abot diri sa aton kuan ini kapoy na overstress pero hindi na siya nagkakaulugan nga kung maglapas ka halimbawa kung narakas quarantine facility malagyo ka or ang iban magpuslit abe kag maglagaw-lagaw pa dira magpauli sa pamilya nila siling nga ang ginahalitan hindi lang inyo kaugalingon kundi ang mga residente or sa inyo community kag pamilya ang ambal rin ni Attorney Joselito Bayatan ang syudad magapatuman parang at least masiguro nga hindi na magdugang pa ang problema kag kaso diri sa syudad sa Bacolod agi sa local transmission kung mag-abot na sila diri Action Rex. Ang kaso gali ko ninali mapasakaan kasi ni ang pwede mo tubangon nga penalidad way labot sa anong kabulan nga pagkapreso may hindi pa magsobra 10,000 pesos nga balayran mo nga penalidad Action Rex. Siling ni Attorney Bayatan tani mag-cooperate lang no ang ining mga stakeholders kung ining mga individual agon nga madasig nga matapos ang ining krisis nga ginadulong or ginadulot sang COVID-19. Yari sa Attorney Bayatan lang ko nang iyas ni apelasyon sa mga Elisay kag ila mga himata. We have already assigned some people to work more and gather more about the facts. Ma-authenticate sinisang ini nga mga reports are really the BHERTS ng barangay health emergency response team kay sila gining monitor. Kag of course ang mga neighbors man dira sang mga utod daton nga mga LSI o kung mga returning overseas Filipino kag OFW naton nga wala nag-observe sang policy sang quarantine. We have administrative orders executive orders ang mayor which by law it is considered regulation supported by the regulatory power of the government which we call police power. Ang substance sang ina nga law is the Republic Act number 113/32. So ang violation will come into play under section 9. May nabutang dira mga prohibited acts, no?
ang prohibited act sa mo ina nga kung under ka sang strict rule on quarantine, you have to observe it. Kay that is for purposes of public health and public safety. So, gina-endanger naton ang kayong lawas ang aton nga kaingod sa aton nga kaupod sa komunidad. According to medical findings, nga kung ang tao may kagaw na bala, weak na ng immune system niya, dason ma-expose pa siya sa sagwa, no, sa mga elements, mga ulananda, sobrang mainitan, o kung whatever, mas naga-farther naga-weaken farther ang iyang resistance. That is not only good for the society, primarily also for the health concerns sang subject. So these are the matters. Pero anyway, ang aton diri interest is the implementation of safety and health protocols. We are strengthening ang palayag ni City Legal Officer Attorney Joselito Bayatan song publiko kag ang mga pamilya inalauman nga ang inyong cooperation aragid agod nga malikaw sa ginatawag nga inconveniente. Now, Lunes nga adlaw sa piyak nga bahin na tala na Action Rex nga magapatigayon sang isang committee hearing ang talatapan ni Councilor Archie Baribar. Ang tuyo diri amo ang pag-discuss sa opordiya sa mga negosyante. Balakay nagayo mga negosyante na may ara sang amendment nga matamo no sa ang pagbukas blato sang specialist sa gabi to. Ang curfew nga gusto curfew? nila i-extend ni kang mag-umpisa na lang alas 12 sa gabi bisan hasta pa alas 4 sa ngaga. Kay damo gawiit nga mga ang negosyo sa gabi Blackson Rex. Kapin pag ilimnan niya amo pa ng oras alas 8 umpisa nga nagabagang kag nagasulod mo. May mga tao pa sa gyapon nga magpadventurar mo na oras? Why takabalo ko na madayon nga i-extend nila until 12? Basi ko lang daw subong pa lang do alas 7 pa lang do may lagpilag ng taos dalan. Correct. Pati ang mga negosyo alas 7 pa lang kapangimos na panira. Basi isa man na siguro kay kung mag-extend na kundi daw may paliwansahan man sila. Kag bisan ang mga grocery department Action Rex pwede ka pa makasulod bisan alas 7 na mangyagaw bla. Pamakal kay tikon alas 7 nagpanira ang iban late no nga magkaabot pag magkaingagaw sa pagbakal. So ibalon tani ako nung matabo kay mismo ang mga negosyante ang nag-appeal diri nagpadala sang communication sa talatapan ni Councilor Archie Baribar. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang Action Artay Hupon na sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Thank you, Action Artay Hupon. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Matapos ang balita ni Action Art sa iluhan tanang balita sa Kapitolyo Provincial, report ni Action Marlon Hinovia, pamilyang gine-evacuate sa syudad sang Bago bangod sa pag-alburuto sang bulkan kanlaon balik na sa ilatag sa mga puluyan. Publiko ginadumilian sa gyapon nga magkapalapit sa 4 kilometer permanent danger zone. Kag pag-transport sa mga OFWs nga nag-aabot sa Negros Occidental, temporaryo nga ginatugyan sa OWA. Kag iban pang mga balita gikan sa Kapitolyo. Yari ang kaudan sa report ni Action Marlon Hinovia. Action Mar. So Lorex, dalo delikado sa gihapon ang pagpalapit sa bulkan na kanaon dira sa Negros Oriental kag sa iban pag-isa nga mga kaiping banwa kag sudad. Bisan pa nga ang mga damlag lang gin-evacuate nga mga pamilya halin sa may syudad sang Bago. Gintugutan na nga magkabalik sa ila sa ni tagsa ka mga puluyan. Pinigin palayag ni Provincial Disaster Management Program Division of PD Head Zefard Gerhardt Kailian. Suro kay Kailian, ang FIBOX nag-abiso sa gihapon sa publiko nga padayon ginadumilian ang pagpalapit sa 4 kilometer
permanent danger zone bago nagapabilin sa gihapon nga yara sa alert level 1 nga bulkan Kanlaon. Madunuman Martes ang gabi Hunyo 23 mayara sang 18 ka mga pamilya nga lunsay residente sang barangay Ilihan Sura Sambago. Ginabugusan na isang 76 ka mga individuals ang gina-evacuate sila. Saylo sila temporaryo sa malapit na kabunutuan. Bukod nga may ara sang sulfuric fumes nga ginabuga ang bulkan Kanlaon. Purti makaligad ang pila ka adlaw nga nagmatamat man balik sa normal ang sitwasyon sa barangay Ilihan. Ang mga pamilya gin-evacuate tugutan man nga makabalik purti ang paghalong para sa gihapon. Yari si PDMPD head Zefard Kailian. Ang isang bago, nakabalik na sila. Sulfur stinge to, bali palimaw sulfur dito sa aton sa volcano, no? sa may Ilisan nga part, no? sa aton nga Bago City. But subong ara kasi nagbalik na sila sa ilang mga tagsatag sa kapuloy. Pero ang Facebook sa aton nag-remind lang sa public na ang Kanlaon volcano is still at alert level 1, no? Which means this is there is an abnormal condition and has entered a period of unrest. Again, ang aton LGUs, especially nga lapit sa aton Kanlaon, gina-remind to heed the entry into the 4-kilometer danger zone, no? Permanent danger zone of the volcano because of the further possibilities of a sudden and hazardous steam-driven and phreatic eruption. Ay balak Sunrex nga balita, temporaryo ang nagagintugyan sa gobyerno provincial sa Negros Occidental sa mga taga-uwa ang pag-amuma kung pag-transport sa ning posibleng magabalik pa dali nga mga overseas Filipino workers on OFWs bangod ang mga miyembro sang emergency response unit sang Negros Occidental PDRRMO ang ginapaydalom subong sa quarantine sa Mambukal Resort Banwa sa Murcia. Kasunod ang 47 anyos nga ambulance driver nila nga frontliner man ang kalakip sa mga nagpositibo sa COVID-19. Kasunod kay PDMPD head Zefard Gerhard Kailian, platon nila anay nga magwa ang resulta sa RT-PCR test kinakuha sa mga 15 ka mga miyembro sang emergency response unit. At kung mag-negative, amo na nang tion nga pwede sila makabalik naman pangalagad para nga maamuma ining mga mag-aabot pa nga mga OFWs. Ang ginalauman pagid nga mga inabot ng mga LSIs masurot nga mga sinima na balikan ta si Zefard Kailian. Ang uwa ang ginpa subong amon nga ginhataganay sa uwa ang pagtrabaho nga pag-transport ini sa ila. Amon RT-PCR test no ginpa nato namon ginpa prioritize no sa aton laboratory sa Distrital Andoni ating requesting the governor no also to amon nga ipadasigo ng just para makabalik man kami dayon sa amon nga mga ubra no especially sa aton nga next week no madamo naman ang madinagsa nga mga LSI gintagaan lang ta break no sa aton nga national government but then again pagkatapos ini sang quarantine kag makuha na namon ang amon mga negative results we will be back no to face again the challenges sang ining aton nga nga COVID-19. Amalang nga balita gikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-aksyon yung aksyon Marlon Hinovoya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio! Salamat kid aksyon Marlon Hinovoya. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Aksyon Radio Philippine Standard Time. Last 12:13 ng aton oras. Daligid lang kay Dawga pinitensya man siya. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Ayos, salamat gid aksyon Marlon Hinovoya. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Standby anay aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa BCPO kag balita sa Negros Occidental Provincial Police Office kag mga balita out of town, no?
May tisi ang kinanglanta, kulang balang imo sining nga lawas ang vitamin C. May tisi alkaline base nga vitamin C ang gamiton mo adlaw-adlaw, no? Dapat permi nga mangin mabaskog ang immune system sang bugos nga pamilya para hindi madali madapuan sang anuman sining nga balatian o masakit para more energy. Amo nang manami dira, no? I-mighty silang ina alkaline base nga vitamin C. Protektahan ang ato sining lawas pagi sa pagtumar sang mighty C alkaline base nga vitamin C. Kay dire sigurado ka na pure 100% alkaline base nga vitamin C. Mighty C alkaline base nga vitamin C. Mabakal ninyo sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar. Ari pagid Santon Plus Herbal Capsule mo, nagahatag proteksyon sa aton sining lawas, batok sa mga free radicals katulad sang anti-tumor, anti-cancer, nagahatag man sang proteksyon sa aton sining lawas, batok sa mga cyst, goiter, breast kag ovary, lakip ng prostate enlargement, mga kaaksyon, no? Anti-dengue, nagabulig man sa pag-normalize ang platelet kag madamo pa. Santon Plus Herbal Capsule ang katapat sina, no? Nagapabakod man sa aton immune system kag ang importante madamo ka man nga makuha nga bitamina kag minerals para sa mangin aktibidad sang tumor kag cancer cells. That is why ginarekomenda ta sa inyo mag Santon Plus Herbal Capsule kita adlaw-adlaw. Wala ka nang hahanapin pa. Kaysa Santon Plus Herbal Capsule, sabat ka na niya sina mga kaksyon. Isa pagid Santon Plus Herbal Coffee Mix, iniya matahom, no? Wow! Maka-coffee ka na. Ma-coffee ta siguro, anay. 100% mangosteen kag suya ini mga kaksyon anti-inflammatory para sa ikayong lawas nato, no? Kag luwas sina may yara man ini nga antioxidants, vitamin C, E kag beta carotene. Magluwas sina ang Santon Plus Herbal Coffee Mix. Ang anti-inflammatory compounds or may balancing hormones ini mga kaaksyon. Kag ang manami diri luwas nga anti-aging, balancing blood sugar levels kag makabato-batok sa balatian, especially ang diabetes. Mag Santon Plus Herbal Coffee Mix kita adlaw-adlaw. Initanan ang produkto may TC, ang Santon Plus Herbal Capsule kag Santon Plus Herbal Coffee Mix sarang mabakal ini sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining nga lugar. Sa mga kaaksyon ta, Malakay Finance Corporation, anay ho, nagakinanglan kamo house and lot property or land title loan, vehicle, truck, heavy equipment or car loan, pension or retirement loan, Malakay Finance Corporation. Yara lang sa Santo Niño Stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabuk lang sa Pure Gold Banago, pwede ka tawag sa 433-4309 kag 433-4307. May mga branches ang Malakay Finance dira sa Victorias, La Carlota, Kabangkalan, Sagay, Bago, Cadiz, and San Carlos City. Malakay Finance Corporation, Santo Niño Stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabuk lang sang Pure Gold Banago, pwede ka tawag sa 433-4309 kag 433-4307. Ordinaryo kag komplikado nga kinanglanon, pinasay nga solusyon, serbisyo kampyon, Malakay Finance Corporation. Ma-unload tanay makadali mga kaaksyon, may lang pag-monitor kay Ginny Perez dira sa Binalbagan kag Jo Marie Formentera. Sa kay Jocelyn Libon Dispoho kag Tuto Lucas Sebastian, may lang pag-monitor kay batchmate Len Honio, may lang pag-monitor. Kamusta ka na? Okay. Thank you, gid. Madam Len Honio. Ay, pwerte. Kamusta lang kudas pamilya Honio, Gostilo, and Blackyo.
Ayos, Indailen, Honyo. Thank you so much. Halong lang dira, no? Kay Gian Resisio, may lang pag-monitor. Kay Merly Dolido Magallanes, kay Dino Alec, gaugtas siya sang signal di sa ilaw, dula-dula. Sa radyo na lang kami monitor. Signal gali sa internet. Sa radyo na lang toto, Dino Alec, Kay Jomong Caltorilla, may lang pag-monitor. Kay Dennis Richard Tibor Roma, may lang pag-monitor sa Roma family sa San Enrique. Kag ginatamyaw lang si Rejan Tan Villalon sa Barangay Purisima, Manapla. Kay Ariel Kabatak, may lang pag-monitor no? Sa kay Arsim Kabatak, Bukbok, Kalitan, Giancarlo De Leon from Ariel Kabatak sa FGA Village La Carlota. Paring Roger Montalvo sa Shimaros Wine Center, may lang pag-monitor paring Roger Montalvo. Kag sa mga meniadra. Kay Samuel Armita, may lang pag-monitor Samuel. Kay Rinaldo Poderoso and Joel Aligato Himinia, may lang pag-monitor. Niya Baskog Aritos ni Aksoneden ba? Kita mo ba? From Cityville sa kay Joel Aligato Himinia. Kay Ima Bilaong, good PM, pwede makatagidiya regarding sa wedding. As far as I know, GRS before their wedding, day lawig na ina nga plano nila. In fact, na ang ila asikaso sang coming nila nga selebrasyon. That's why bisan subong nga may COVID ipostro nila. Hihihi. Okay. Remar Hicano Haliasgo, may lang pag-monitor sa pamilya Haliasgo. Hicano, Salvatierra, Robles, Tapayan, Laureano, kag Pagsugeron, kag Cabalfin family. Ayos, may lang pag-monitor. Parang kinalon sa gayo, may lang pag-pamati man, parang kinalon sa gay, no? Chuck Aguirre Ramirez, may lang pag-monitor dira sa Hong Kong. Kay Marie Ivancia, sus ikaw anay ang magpakasal matabo kagid in due time nga maglinaw na ang tanan. Ano ni siya? Kay Lisa Monteclaro, may lang pag-monitor, no? Pamilya Kosay Mamaylan City sa Barangay San Antonio, Marfil family, Montecastro family, Nabong family, kag Vicente family, no? Alin sa kay Lisa Montecastro. Kay Rica Joy Campbell, may lang pag-monitor, no? Si Tatay Premo, Nanay Cora, Noynoy sa Balay, always gid ka pamati sa inyo, idol. Thank you so much, gid from Rica Joy Campbell sa Talmagaw ni Kamindangan, Kawayan. Ayos. Romulo Hefti Lamag, may lang pag-monitor dira sa Tangob. Kay Romulo Hefti Lamag. Kay Inday Dali Yasaw, araman siya on the line. Si Inday Dali Yasa, may lang pag-monitor. Raymond Kiatson, liog lang ko tamyaw kay nanay ko Nilda Kitson, diri sa La Granada, Carlota. Ayos, thank you so much, Gid. Kay Kagawa Dimbong Jocampo, sa Maaw, may lang pag-monitor. Kay Almera Lim Malasarte, may lang pamati. No? Kay si Alan Brasa, Violisori sa La Granja. Philip Lorente sa Barangay Minuyan, Manjo Arnijo, may lang pamati. No? Kay Miris Pachico and pamilya Pachico, kag sa ila ni Mama Bita, kag Papa ko Bernard. Kagang mga utod ko da, subong nagapamati sa Action Radio sa Sitio Bulasot. Salamat gid kay Manong ko Joan Mayong Udto sa Imonong. Ayos. Kay Mel Noyvicentos. Ay, perti. Mel Noyvicentos gida. May lang pag-monitor. Tamyaw lang ni Mel Noyvicentos si pitong napato, no? Residence ga monitor. Gid si Tita Fe. Ayos. Dinis Tuaw Sasi, may lang pag-pamati man. Kay Josephine Lobaton, dara sa Barangay Estefania. May lang pag-pamati, Josephine Lobaton. Kay Ibs Marta Dios Salcido, dira sa Tansa, Cavite. Kay Baljo Iboy Chiquita, may lang pag-monitor. Baljo, nagapamati gid kami diri greet ko lang Action Rex si Nonoy Gallego, kag asawa niya nga si Madam Rosa.
Ayos, dagang salamat gid. Sige, pakarunan ko naman ang iba na may nang kalaban ho. Kay Hilen Barcuma, may lang pag-monitor Hilen. Kay Melchor Baroca Rombenes, kay Ochida Haroka, may lang pag-monitor Ochida Haroka. Kay Merlido Lido Magallanes, patamyaw lang alaga ko Action Rex sa tupad ko si Kelvin Chan. Okay, sige. Ayos, arigato pre. Thank you, gid paring kinalon sa gay. Lunila Lunil sa Ilban Buena, dala sa barangay 35. May lang pag-monitora. Lunisa Ilban Buena, kay Rejantan Villalon. Ayos, thank you so much, gid. And Ron Sardivilla, may lang pag-monitor Action Rex, wala na katapusan ang gulo sa Pilipinas, maski droga gani man. The way, gid, no? Daway katapusan problema sa drugs, nagsugpon kay nagdamo pagid. Ay perte. Virginia San Antonio Alpenda, madam. Good PM lang dira sa Celine Homes, Barangay Estefania. May lang pamati dira kay Madam Virginia San Antonio Alpenda kag sa bugos niya sining pamilya. Kay Tutori Mark Lamayo linya maulan nga udto Action Rex. Kagabi pa na ulan dito sa San Jose Occidental, Mindoro. Aga ulan dra ya. Diri daw ga panalitya. Kay nasa ngaga ti subong sini sa iban guro nga mga areas garo panaliti or gaulan-ulan man. Pero diri sa Bacolod daw nagaro galom lang. Sige, daligid lang mga ka-action. Standby anay ha. Manong balik kita dugay-dugay. Matagtanay pila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo mga ka-action. Magbalik ang aksyon, balita, banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Mga ka-aksyon, madapos ang nagpalaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
aksyon ng mo ng WHO Safe Hand Challenge agad maging handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon. Aksyon Radio! Ito ka importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pagpuyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatsyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pagpuyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatsyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pagpuyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatsyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pagpuyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatsyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pagpuyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima,
Magtiner sa puloy-an kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-experience. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:34. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:35 ng aton oras. Sige kadtuan tanay nga balita dugang sa Negros Occidental Provincial Police Office upod kay Aksyon Alvin Graba maki-update tanay sa Criminal Investigation and Detection Group. Angot sining raid kahapon tubla sa ginaligar mini cockpit area or Bulangan. Titagiyas ang duta kag 5 pa kay banho nga nadakpan sa illegal nga pagpabulang sa barangay Langilan at talana nga pasakaan sang kaso. Yari ang kaudan sang report ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin, anong update? Natala na nga igapasaka sa maabot nga Lunes ang kaso violation sa Presidential Decree 449 o kun cockfighting law of 1974 kag ang bayanihan to heal as one act, no? Batok diri sa tag-iya sang farm nga si Engineer Marlon Possession. Upod ano to ngalan sang cock farm to? Possession Cock Farm Action Rex. Possession kay Engineer ano to? Marlon Possession. Okay. Why ni siya nadakpan kahapon? Why gid siya kahapon Action Rex kay sunod dito kay Major ako na Police Lieutenant Colonel Anthony Gantang. Sang nagapadulong pa lamang sila dito Action Rex, namutikan nga daw mga pulis bala. Sus kadasik sa dalagan sa mga tao to. 5 ang nagaladakpan diri Action Rex. That is why nga ang tag-iya mismo sang si Engineer Marlon Possession upod ang 5 pakaiban nga nagkaladakpan dito sa sitio Tuong Barangay Alangilan diri sa siyudad sa Bacolod ang pagnatalana nga pagpasakaan na sang kaso sa lumabot nga Lunes nga adlaw. No, sunod diri kay Lieutenant Colonel Anthony Gantang, ilagi jagin raid kahapon ang ginaligar nga Bulangan. Matapos nga nagsumbong ang pila ka mga pumuluyo diin suno sayang ang natabo diri Action Rex kay lubos nga ginadumilian pa sa karon ang anuman nga sahi sang illegal nga panahon nalakip na diri ang bulang sa piyak nga mayara pa kita sang pandemya nga ginaatubang. Now, madumduman kay kahapon nga adlaw kunti way na to dito sa pag-abot sa mga kapulisan sa idalom sang CIDG. Way na to dito si Engineer Marlon Possession sa Bailo. Ang nagkaladak pa lang diri ang mo si Richard Biente, Vincent Asoy, Alimar Tambuong, Mario Gaudiano, kagining si J. Jomar Yi. Now, sila manugbulang ni sila kung caretaker lang? May manugbulang ni Action na Rex kay anti-caretaker to dula man suno sa iya diri kay Major ako na rather kay Colonel Gantang. In fact suno sa iya na recover ining 17 ka mga manok namang kota. Sir, anuhon nyo ang 17 manok nga buhi pa kagang mga bihag di suno sa iya Action Rex i-exhibit ini sa korte.
So exhibit gid Action Rex magluwas diri nalakip sa ika-exhibit ining mga tatlo bala ka baksang bulang ang kiluhan of course nalakip na diri Action Rex ang kwarta no. And pero sunod siya dapat dumdumon. Sunod diri kay Colonel Gantang dapat dumdumon gid sa mga pumuluyo sa karon nga lubos nga ginabawal ang ining illegal nga panhor sa piak sini nga ara pa kita sa MGCQ. And at the same time bisan gani ang mga dalago nga mga bulangan may mga pangalan na balang mga Kakvit Arena ginabawal pagali na sa karon kag wala sang ginapahanugutan nga magpabulang inabangod galing daw kadamo man di sang gabulang-bulang diri sa aton do wala man ginadakop dra sa Tangobo. May harada. Tigaling kay daw si Manal ginada gani ya. Galing ka, damo gali diri hindi lang sa Bacolod pa na. Damo na di hindi lang da sa Langila na tabo ng bulang-bulang dati kabayuntang bisan paano mapakita sang CIDG nga hindi lang laptaramag lang ila sining operasyon. Saksyon na in fact kundi mga tanan-tanan lang nagahimo sini kundi illegal pa man nimo. Oo, kay illegal pa ni kay ara pa kita sa MGCQ sunog gani sa iya nga bisan gani ang mga dalago nga mga bulangan kilala nga mga bulangan way ginapahanugutan nga magpabulang kay tungod sa sining pandemya ti iri sila donate law na Black Action Rex kay kundi na normal na kahidlaw ka kung bulangero ka hidlawon ka gidi pero kung ginagmay ka malang bulangero kundi mas mayo nga mag hulat-hulat na lang kagi kondisyon ng damayong mga manok ta. Gani man, nami pa gani kung mayara man sila, pwede man sila magsinggit sa nga waykalo, pero ang ilaya imagine niya, na balang daw bulang lang singgit sila yung waykalo. O ti, basin bala Action Rex, no, ma-practice lang bala, galing kay ti, naaktuhan gid sila kapon, hindi na ni-practice mo. Original na gid niya, kag-realidad nga nagkalagap galing sa kadamo, sang kun bulangan gid man na, sa kadamo, 5 lang kabilog na dala nila to? O, kay sunod diri kay Colonel Gantang, sunod sa iya nga, sir, sa tuod lang, kapakadto pa lang kami, bao damo ng mga nagdalalagan, bunsing ganun, damo pag in Action Rex that time, sang natabo ang ining illegal nga bulang dara sa area sang Alangilan. Ari ang pahayag ni Lieutenant Colonel Anthony Gantang. Yan ng mga manok dahil naka-GCP pa tayo, pinapekta naman yung quarantine restrictions natin, lalo na yung illegal gambling, kanya sa mga cockfighting arena, wala di pa naman allowed yan, kaya pinuntahan namin. Ano po ba yung plano ngayon ng CITC? Pamandi na namin ipapile yung kaso. Ano po yung kaso against them, sir? Presidential Decree 449, yung kami cockfighting doon. Republic Act 11332, yung punang cooperation, dahil nakaka-COVID problem pa po tayo. Papalag din namin ng kaso yung may-ari ng lupa doon. Sino po ba? Possession. Sir, itong si Marlon Possession, ito po ba yung abogado na may-ari ng lupa? Engineer daw yun eh. Engineer daw yun Action Rex eh. Ti, amo niyang nagapag-iya sang among cat farm. Balita ni gikan sa Negros Occidental. Detain to ang nagladakpan. Oo. Ara subong sa opisina sang CIDG Negros Occidental Police Provincial Office Tampi Action Rex. At dito priso ang 5 at gingkantaman kung sinong tag-iya sang duta at nalakip na dala na diri. Kabay pa nga hindi lang ni mangin presidents ning natabo sa Alangilan sa iban pa nga mga area sa barangay kung nagapabulang ibutang sa insaktong tinion Oo, kagibuy butang gid sa saktong lugar gid. Kagang sa IDG pakita nilang hindi lang huy-puloy lang may mag-report sila mo ng pag-akto nila. Dapat nagapatigayon sila sa monitoring gid kaya mo man lang ng obra nila mo. Oo, amo nang pinaka-importante diri ang ila sining mga assets. Dapat amo ginaya ang patigayon gid mag-survey sa area ti argo diya nga mismo ang mga kapulisan makagiho gid bayad especially sa pagpandakop sini mga illegalista partikular sa illegal nga bulang. Balita nagikan sa Negros Occidental Police Provincial Office ang kaaksyon nyo, Aksyon, Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Thank you, Action Alvin Graba, balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Matapos ang balita ni Action Alvin, katuantang balita ni Action Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Hindi man luglahog mga nagkalakpan niho, lapit na 2,000 ang nadakpan sang kapulisan bangod sa paglapas ang EO number 35 kag 38. Umpisa sang ginpatuman ang MGCQ diri sa syudad sang Bacolod. Yaring kaundan sang report ni Action Eric Magbanwa. Action Eric! Yes! Action Eric! Ayo di purma. Doga salyadang tingog mo subong? Oh yes, that's why I love him so, no? Okay. Huwag kita na? Ara na ta sa imo. Kagapon tagulit. Oh yes, masih ko nga matamat lang, no? Tapos sa simana, may ara naman kita, no? Hindi lang pagkating Doc Ramel, thank you so much, Gid. Oh yes, Doc. Sustain lang, no? Sustain kagabay pa may additional so that we have a strong reporting on PPP, no? Ayo di purma. Doon ka namin isang tirada mo. Oh yes, because very big, no? Very big ang? Ang kahapon, no? Ayo di purma. Wala ang tirada, Dr. Rex, no? Manami kagid. Oh yes, hopefully, sa simana ako kasi gahom ko nga may ara naman, no? Ba? Pangamuyuan ta. Oh yes, actually, kay kung nagkasama, dalam na ako sa pangamuyo mong, no? Correct ah. Amo na ang tirada. Tirada, di daw maulan naman, no? Init na daw, pwede ang galon. Gani man. Karasapon, kasi kung balbalo niya naman yung ulan, no? Oo, gani. Although, ulan-ulan na kada hapon, no? Do chimpo gid ni guro sang tigululan na. Oh, yan agad chimpo guro sa Rex. Kaya daw ati sila sa pag-asa by June, July, rainy season na, no? So dapat maghalong kita. Hindi kita patapikal sa tinggi, no? Ayo di purma. Kaya tinggi naman. Tinggi man yung imo man. Kaya tinggi naman basta ulan-ulan tinggi gid man na ya. Ate, tinggi na ya. Normal na ya. Oo, maninlo ang kita sa palibot, Importante nga ang panyagan ni Eleuterio Dayon patutin. Wow, kanabi. Tapos ang sudan niya. Ano ang sudan naman? Ito gwapo niya, Purok Santo Niño, Panukoy, gali ni siya. Ate, alapit na sa ako ni. Taga Purok Santo Niño, Barangay Panukoy. Eleuterio Parcon Dayon. Mr. Dayon, abi ba sobra na? Pero padalalan din, no? Ate, sinugid ta magbalibad kung may sobra dayon. Di purma. Kung may sobrada, ti... Ruwaslik man? Ruwaslik lang gamay, Ito, layo pa na sa high blood na pagkao, no? Laban Way kontra chimpo na iya. O, tapos na sa nabisimana, Mr. Dayon, naluto, kami naksurex api, no? Tag-isa ka pato, okay na. Hindi, ito, ibig sa lakabilog, duwata, no? Bisan tag-isa-isa sa ato, okay lang na iya. Ay, importante, luto na. O, laban, Okay, kita pa magluto, daw, hindi ta kabalo magluto. Ay, hindi ta kabalo magluto, iya. Dapat luto na. Mr. Dayon na yung kabalo magluto siya na, no? Laban, tikwaan nyo di. Ayo di purma. Yati, may pagkanin na lunes, kwao na, lunes pa na Tulap pang tablaan na, rin tao ni nga. Sige. Dali, kagibla mo, matamatong ka lang. Basta mo ni nga tiyempo, nga daan nga daw marubugnaw ang tiyempo. Daw kanamits gidi paningaon bla sang hong way mo pilawan bla. Tapos mo kaon dahil mga tulog bla. Laban Bawti ka namin. Hilay-hilay mo dayon. Feeling mo bla nga daw ka namin. Daw pamatyaga mo, dumanggaranon ka lang. Ayo di purma. Oy, kay Kapchad gali, kay Kagawad Jofred ra sa Barangay Robles. Kamusta ka mo da, sir? Kamusta ka mo da? Okay. Daway sa pamatyaga. Gani way ko di subong kwan, way ko di cellphone basi kung mga naga-text bla sa akon, daway ko di cellphone subong. Di na cellphone mo? Nabilin sa balay. Okay. Siguro ba si Mima? Isang sobra mo blang... Dali. Kadali kag gasalalamo pinsar mo ti gasamo man. Kalabili, no? Basi ko may mga nag-text na kay Xorex nga kulwaon. Kapay pa kayo di na makita ni. Kapay di na makita ni Maria Janet. Kabay pa. Maria Janet, spam. May kulwaon ka to.
Paring Romo pasaporte. Oy, pare Romo, bo, ini nga tao Ako ni. nilimnon kung may patutin, pre. Ini nga tao ni, may kalibutan naman ngayon mo. Mga lailay na niya ginapadala sa aton ka, no? Ba ni, sobra pa ni sa patutin yung ginapadala Ay, niya. grabe, ni pare Romo. Perti nga tao ni. Siling mo blot na piyo, blaw, way mangli. Gali, way man. Picture man lang asta gali na. Amo, Laban mga personal, pre. O gani, man mga lain-lain, bla, pre, ng na piyo, bla. Ang sobra pa sa patutin, bla. Ayun, di sa lumay ko na. Ay, puto-puto. Ay, oo, pangabuhi sa Pilipino, no? Di damo ginagkaladak pa. Damo, damo, gyapon pasaway sa Bacolod. 245 na. Alam ko, 2000. Di na file ni kaso? Ini, actually, pending ini for filing, galing kay si Colonel Henry Binyas, ang ato nga BCP o City Director, daw na luod ang blat, nga rektahon mo ni sa pasaka kaso, kay kung pasakaan mo ni Axorex kaso, ma-reflect sa mga clearances ka magkuha nila. Makuha ka clearance NBI, arada, may kaso ka. Sa police clearance, magkuha ka, maapit ang ngalan mo da. May kaso man. May kaso ka man, kung sa bagay, ECQ mo lang namong violations ang Executive Order 35 kag 38. Di sila ni Colonel Henry Binyas, parang hindi man mabudayan ang aton nga pumuluyo, kutob siling nadakpan, hulaton na lang ang City Ordinance ang Bacolod. Ang toblang violation sa paglapas ang curfew, Executive Order 35, wala pagsuksok sa face mask, kag ang social distancing, kaya dira i-access daw kamay-kamay ng penalty nila mong mga 200-300 pesos lang guro, plus ang community service, sang ipasaka nila sa kaso sa korte, laban-laban siya, sa loya kapag sendi, ma-reflect rin sa mga record mo, Action Rex, no? Isa ba lang ina-considera sa Bacolod City Police Office? Sila ni Colonel Binyas, sa panawagan niya, dapat kita ka pumuluyo, may mga disiplina makita sa itong kagalingon, kasi hindi pa na mabudlay ang pangabay sa gobyerno, social distancing, pagsuksok sa face mask, ang ginatawag nga proper hygiene, so hindi kina mabudlay nga pangabay sa atong gobyerno, kasi amo man na pamagi na doon, kung mapaganhagan na ito niya paglaptas ang COVID-19 Axorex. Aminado si Colonel Binyas, kasi damo gitman, damo gitman tig-abagol Axorex. Gani, damo gid man na aksyon ere ka bisan nanong palimton sa mga kapulisan ta kadamo sa gyapon sa mga violators. Gani ti are si Colonel Binyas sa interview sa sa radyo. Kami sa mga karapan pinaarito untuk security and pero may araw na kung tama ito siya, so kina-appeal natin sa publiko, pwede man kami ng ato dito na iya, isang veteran kita sa Kodi. Pwede siya na mga doon sa Obaliguan, at pinaka-dapat ko rin sa tawag ko rin, ang pag-sanitize at ang pag-option sa physical distance sa pag-success ng treatment. Madami ang madami dito nagtawag ko rin nagasunod. So, nagkamot dito ang siya sa ulo. So, wala na ganun po sa tulong para video dito yung nagpanap ang kata-atlaw. Hindi sa mga curfew. So, ang alasan kang ginagawa sa ginagawa na sa ginagawa kita kay hindi lang COVID ang kontanakon kasi gusto ato ng ekonomiya. Hindi kita napatay sa virus, kasi napatay kita sa gutom. Hindi lang dito problema sa Bacolod City. Kasi ito yung national or even global problem na. Muna ang ginagawa natin, wala sang solusyon doon, wala sang bulong, hindi ang disiplina lang natin. Axorex, si Police Colonel Henry Binyas, ang ato sining BCP o City Director, sa panawagan niya sa Bacolinos nga disiplina lang gid ang importante sa aton para nga mapakigbatuan tayo ni ang COVID-19 Axorex. Yung rekorida nga ginahimo sa mga police station, sa kabarangay, way man nagakulang galing kiti kung kaisa, payara gid tao nga ko si Colonel Binyas pa tig-apagol nga hindi mo gid hindi mo man masiling malipat ni sila sa palimton sang kapulisan kay una bes halin pa ni sang nagliligad nga binulan nga palimton sang kapulisan. Oo, alin
alin sa ECQ. Kadto sa GCQ, ito subong MGCQ na ta. Di kito kapudlay mo na gurong malipat ka pa. Gani man. Muna tong takpanay sa permiro, ging porti ka, kwan, kang kamasig. Inang pag last gist dapat tara na kamusinyo tagsa ka mga pulian kay kung din payaga may curfew dito pagalatagaw ni dakop. Gani man, man na komisalakyan ka. Kung maglakat mo nga kasilim nan tapos kagid. Laban. Agdan ka sa pulis at balakwiton ka lagi. Pakadto sa police station, Action Rex. Muna nang ayo ni Colonel Benyas sa atong nga pamuluyo, kooperasyon lang kagapatihon ta lang ang ginatawag nga health protocol nga ginaayo sa aton sa gobyerno lokal diri sa syudad sang Bacolod. Ang inyo kaksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon. Action Eric Paura nag-report sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. A public service announcement from Safeguard. Hand wash. Sa tamang serbisyo. Standby na sa mga reports out of town. Igasunod ta sa dilig lamang madugay. Yari na ang pinakabago kag pinaka-epektibo nga herbal supplement. Evergreen Herbal Capsule. Nagabulig limpyo pabakod kag nagabalanse sa mga sistema sa aton sining lawas. Ano ang epekto sa Evergreen Herbal Capsule? Ang sobrang ginabuhinan ang kulang ginadugangan. Nagabulig panubo sa mga mataas nga blood sugar, bad cholesterol, sobrang uric acid, hyperacidity, kag creatinine. Mga nagadugang manho sa mga kakulang sang vitamins kag mineral sa aton siningalawas. Makabulig sa constipation, gintingog nga puwersa sang pito nga sangkap sang Evergreen Herbal Capsule. Amon isang turmeric, saluyot, malunggay, ampalaya, wheatgrass, barley grass, kag vitamin C. Para sa ikayong lawas, kompleto ang benepisyo. Equality products ang Doc Kiko Alternative and Health Food Center. Ang Evergreen Herbal Capsule aprobado ini sang FDA. Mabakal ninyo ini sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya sa inyo sining lugar. Magtumarad-lawad-law sang Evergreen Herbal Capsule ang inyo katimbang sa ikayong lawas. Para sa dugang sining kasayuran, mag-text or mag-call kay Doc Crespin Hico sa cell number 0910-126-4595. Kag mabakal ninyo ini sa mga suki ninyo nga mga parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar, sa Escalante, sa Sign-in Drugstore, kag sa Escalante Pharmacy, sa Escalante City Public Market. No? Sa 978 sa Sagay, 978 sa Cadiz, 978 Pharmacy na sa Sudad San Cadiz, Our Lady of Pilar sa Cadiz City, St. Veronica Drugstore sa Cadiz, kag sa Victorias dira sa Butika St. Rox, kag St. Anthony Drugstore sa Kingtown, Victorias, kag Chrismar Pharmacy sa Barangay Bata diri sa syudad sa Bacolod, kag Lisa Tan Drugstore diri sa Barangay Sumag, Bacolod City. Evergreen Herbal Capsule. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:57 ang aton oras. Sige, kadtuan ta na ang mga balita, dugang hibaloon tanay ining balita sa La Carlota City ni may kangtanan sa kapulisan sa syudad sang La Carlota, padayon nga nagapatuman sang social distancing, ilabi na karon nga adlaw market day sa among lugar. Ang kaudan sining mga balita upod kay Action Percival Villamor Pers. Yes, Action Rex, live kita subong diri sa siyudad sang La Carlota, sa diin nga nagapatigayon karon sang market day ang siyudad sang La Carlota. So ang mga pulis naton nga ginapamunuan ni Pulis Colonel Guadalupe nga nagabantay sa gihapon sa ginatawag nga COVID-19 kag implementar sa gihapon ang ginatawag nga social distancing kag ginapasuksok gid mas ang kada tao
nga magakadto diri sa market agud sa pagpangumpra sa gila kinahanglanon sa sulod sa gila balay. So karon ang tao sinapo kag makita nimo ang tagsa-tagsa may mga mask gid kag naga-implementar gid sang social distancing, nagasunod gid sang executive order nga ginpasar sang aton nga mayor diri sa siyudad sang La Carlota. Report live gikan diri sa siyudad sang La Carlota para sa BDD program, una sa balita, una sa aksyon personal mo report sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat gid Aksyon Percival Villamor, balita gikan sa La Carlota. Sa iluhanta ang San Carlos City upod kay Aksyon Percival Aksyon Stephen Fresquito. Kapulisan sang syudad sa San Carlos sugot nga ginabantayan ng Barangay 5 nga ginpaidalom bla sa gyapon sa lockdown. Subong man sa mga borders checkpoint. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Stephen Fresquito. Yes, Action Rex, karon lang sa aton San Carlos PNP, padayon lang stricto sa gihapon sa continue sa secure no sa pagbantay sa sining barangay 5 nga ara sa gihapon sa sining lockdown. So posible nga buwas ini magatapos no ang ining lockdown sa sining barangay 5. So bantayado sa aton kapulisan ini sunod pa sa kay Police Major Mark Andang Hongko ang aton YC diri sa San Carlos sa PNP ang aton mga kapulisan continue sa gihapon sa pagbantay sa mga checkpoints no kay since na ang aton GCQ ginapatuman sa gihapon sa aton nga local government diri sa pagpangunan ni Mayor Rene Gustilo. So aton ni check ina Action Rex nga ang isa ka executive order naman nga ginapagwa ni Mayor Rene Gustilo nga wala pa nato nagkuha no. So amoy na karon na Action Rex nga sabihin ang stricto sa gihapon nga mga pagbantay sa aton kapulisan sa tanan nga mga checkpoints kag especially ini mga bawal ang angkas no ang mga wala nagagamit sang face mask ang ini mga damo sa mga violator sa gihapon. So ini sa gihapon ang focus sa aton kapulisan nga mabantayan kay sa kadamo sa mga reklamo sang mga kada individual diri sa siyudad sa San Carlos kag so far when it comes sa aton naman blatter book sa karon Action Rex diri sa aton San Carlos PNP nangin matawhay sa gihapon no since nag-start ang COVID-19 naton pandemic wala na sang masyado sa mga dalagko nga nang hitabo gid na luwas na mga nagligad nga mga insidente but until now sa karon nga mga inadlaw nangin tawhay ang aton nga blatterbook para sa aton siyudad sa aton na San Carlos sa PNP. So mula mga nakaroon Action Rex ang aton nga update diri sa San Carlos una sa balita una sa aksyon ini si Aksyon Stephen Fresquito sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Stephen Fresquito, balita gikan sa San Carlos City. May lang pag-monitor sa kay Merly Gonzaga. Ginatamyaw lang anak niya sa US. So, monitor man siya sa inyo. Follow man siya sa inyo nga programa. Thank you so much, Merly Gonzaga. Kay Gisoni Relatos, may lang pag-monitor sa pamilya Joso. Kay Butsoy, may lang pag-monitor. Thank you, Gid Bots. And sa kay Grace Smithon Cousins, mayong hapon ng si Rex, watching from Manville Royal Subdivision. Grabe di amon sa Action Rex. May-ari kami diyang tupad balay. Sobra pa sa CCTV, chismosa. ano ni Action Rex man? Sobra pa da sa COVID. Amo na payo mo di akong aksa. Sige, ayos. Merly Gonzaga sa Barangay Alicia, no? Kay Joan Mil may lang pag-monitor. Kay Vu Tan Chen Chakmay na. Ano ni siyang Chakmay na? Sige. Christian Roa may lang pag-monitor sa Victorias, no? Paring Romo sa pasaporte. Mike Jan Seba
may lang nga pag-monitor kay Daddy Dudong Abigan, manamit nga inasal. Okay. Ayos, kay Maria Mahilom Tihok Duayan, may lang nga pag-monitor kay Mr. Oliver Duayan, kag sa mga tinawo niya sa sitio Baras-Barasan, Barangay Manlucaok, Sipalay. No? Alas 5 di Nobyembre, present man, kag Babes Navarro Hortales Baliguas, may lang pag-monitor sa pamilya Himida dala sa Porokerbias, Barangay Villamonte, sa akong lula kay Milotina Himida nga gamonitor gid. Salamat gid. Ayos. Kay Teresita Katunina mayong udto lang. Kag kay Josette Katunina sa Valladolid PNP. Ayos, sige. Kadtuan tanang balita ni Aksyon Tomon Forte gikan sa Sagay City. Ini may kang tanan sa 3 ka mga persona arestado sa Sagay City PNP matapos ginserbihan sang warrant of arrest sa kaso illegal gambling. Yari ang kaundan sang report. Tatlo naman iya ka persona ang natigayon nga madakpan iya sang kapulisan sang Sagay City PNP. Mga wanted person kagabi Action Rex pasada na sa 50 ang takna Julio 3, 2020 sa Barangay Rizal. Sakop iya sang siyudad sa Sagay nga mosanday Lucy Heroldo Icanto alias Lucy. Babae, 68 anyos, may asaw, may bana, kang ikadua si Mercedes Buhat I Dinom alias Sidis. Babae na siya po, 56 anyos, kag may bana, ikatatlo mo si Tomas Dimoral I Abanilla alias Totong. Lalaki kag 61 anyos, may asawa kag ikaapat si Mariano Kapitli Bakal Itagoy. 41 anyos, kag tanan ini residente sang St. James Village, Barangay Old Sagay, Ciudad Iasang, Sagay. Kag nadakpan ini sila, paagi sa warang to balik ng isyo ni Judge Diana Marieta C. Cabusaw, Executive Judge sang NTCC, Ciudad Iasang Sagay. Kag natisan ini dinisyo sang June 23, 2020, kag sa kaso iya Action Rex nga PD 1602 illegal gambling, kag may ari ini sila yung piyansa sa kalaisa tag Saint Tamil kay la temporaryo nga kay Luwayan, kag subong ini mga persona Action Rex hunong sa custodial facility sang Sagay City PNP. So amo ini madulong naton ng mga balita di kan diri sa siyudad sa Sagay. Aksyon Tomon Forte ng report. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Tomon Forte. Balita gikan sa Dakbanwa sang Sagay. Matapos ang Sagay maus-os tama pagkadis kita we have Aksyon Roger Gotib. Ini may kang tanan sa nadakpan sa bypass operation sang mga kapulisan sa among syudad. Madugay ng target sang Special Drug Enforcement Unit. Yari ang kaundan upod na kay Aksyon Roger Gotib. Action Rex, madugay na gali target sang Station Drug Enforcement Unit sang Cadiz City PNP hiling nadakpan kahapon. Mga alas 3:20 ang takna sa may sa Dalan Heredia, Ciudad San Cadiz. Sa diin ang gindakop sa Sini Drug Bypass Operation, ginkilala kay Joseph Glenn Contribida, 56 anyos kag residente sa mga lugar. Suno sa pahayag sang head sang SDEO si Senior Police Master Sergeant Romar Bayuna, ang ila sini gihimo agod nga matagan sa nagakaigo nga pagtamo dili nga tawo, sobra-sobra na kag panayon sa gihapon nga nagabaligya sa droga. Dahil sa kahapon iya ginoperate kag tigayan nga nakuhaan sang 8 kasasi sang Cebu. Karon detinado na siya sa bayan sang Cadiz City PNP kag subject kay pasaka ang kaso sa Lunes sa pagbelar sa Republic Act 9165 sa pagbaligya sang illegal nga droga. Report ikan sa siyudad sa Cadiz, una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon Roger Gutierrez report sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Roger Gotib. Balita gikan sa siyudad sang Cadiz, Aksyon Radio, Philippine Standard Time, 1:08 ng aton oras.
Standby anay, manumbalik kita mga kaaksyon sa dili lamang madugay pagkatapos lang sining importante nga mga komersyal. Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamit ang mga kaaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmahin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon! Aksyon Radio! Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamit ang mga kaaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmahin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon! Aksyon Radio!
Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time launa 15 ng aton oras. Bao ka nami patani ilang bada kagiratsada sa iban pang mga balita. Galing kayong oras tado. Pikitigid, no? Di mapag-goodbye na ako. Kita-kits kita sa Monday. Salamat sigid mga kaaksyon sa inyo sining nga pagpakigupod sa Sabadong edisyon sa Aksyon Balita Banat Bulig. Aksyon BBB in short. Standby na sa This Is My Life. Sunod sa dilig lamang madugay upod kay Aksyon Welma Sugaton. Sa kinandan ako naman ang inyo kaaksyon sa kaanginan Aksyon Rex Kantong mayong hapon. Happy weekend. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,